Nagapangita ka mo bala sang activity nga himuon upod sa inyong nga kabataan, upod sa inyong nga barkada, bisita, o kung sa inyong nga soulmate. Yes, pang-bonding kag makalilingaw kag dugang pang skill nga matun-an. Upod ta, pa-crash course ta sa pot making. Sa highway sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod, makita mga nagaidas nga mga masitera, mga kulon, kag iban pa nga mga butang nga himo sa daga. Nangin landmark na inigani. Denikada na abi nga nagaplastar diri sang ilang mga produkto ang mga pot makers sang Purok Maninihon, Barangay Pahanukoy. Pero subong, hindi ka lang makabakal sang kulon kon masitera diri. Pwede ka na makatuon maghimo sini. Yes, you heard it right. Ikaw mismo ang mangamot sang daga para makaporma sang luyag mo himuon nga shape sang mga bagay-bagay. Diri ini sa Arthur's Pottery sa may tabuklang sang Easy Gas nga office. Si Kay Esmilia ang naga-organize sang classes diri. Mga anom na kuno kabulan nga nagapadayon ang pag-offer nila sang classes. Nasuguran ini sa may nag-inquire sa ilang page nga Arthur's Pottery kung pwede makabook sang private class sa pot making. May nag-chat nga private lesson sila nga gusto nila maka-learn. Then sa pag-picture ko, pag-post ko sa may amon nga Facebook account, amo to dayon, doon naka-garner sila damo reaction, like, shares. Dito na nag-start? Oo, dito nag-start. Halin sa mga kabataan, teenagers kag young at heart, nagapa-schedule sa classes sa iya. Halos kada adlaw, may mga estudyante sila. Kag kung weekend, kadamo sang ilang mga estudyante. Ang pamilya ni Kay, denikada na ngayara sa sininga industriya. Si papa niya, amo si Arthur, 11 anyos pa lang, nagsugod na sa pot making. Subong, 57 anyos na sakag. Nagadumala na lang siya sa negosyo, nga ginsuguran sang iya pa mga ginikanan. Sobra ko sa mga tanan nga mga styles mo, bra. Oo. Kaya kasusubong wala na ko, bra, kaya di damo na ko tao. Dili na ko ka-kuwan sa baligya ko. Ikaw nag-focus sa baligya, sila Oo. na sa obrahanay. Oo. Production sila. Oo. Ikaw yung sa pagbaligya na gid. Oo, ako na lang nagatinda sa baligya ko. Grabe, 11 anyos, sari kasugod ka na. Oo. Ginikanan mo muna nga daan. Gawa mo na ng pangabuyan naman. Kung si papa niya nagabaligya sang pots, si Kay naman nga isa ka estudyante, amo naman ang masako sa pag-schedule sa classes. Sa 250 pesos mo, ituluan kanila sang basic na proseso sa pot making. Ang daga, halin sa mga bungsod, nga gina-deliver diri sa ila. Na proseso na ini, kag ready na para sa paghimo sang pots. Pero antes mga mot, masuksok taanay sang apron para likaw sa higko sa bayo. Dali lang yan. Dubib niya sa akon kung magsuksok ko niya. Naka-ready na ang tubig sa balde sa kilid sang potter's wheel. So ready na kita sa aton nga pot making. Pero dapat may ideya ka na kung ano ang luyag mo ubrahon nga bagay. So, palapakan sa manok. Ato jar ka gamay lang. Ado, jar, matamay. So, power-based beef. Ato ka kurbada nga. May kurbada gid. Sige, sir. Ang akong teacher, si Mercy, one-on-one diri ang ilang nga klase. Tapos, Butangan sang daga, tipunon sa tunga, kag amat-amat palibuton ang wheel. Amat-amat buho sa tunga, samtang ginaporma ang jar. Bukas ko matamat. tapos ang isa kami kamot sa amat. Kapalibot. Kag para magnami ang texture sa gwa, ginagamitan ini sang tela nga maong. Mas madanlog kuno abi ang maong, kag naganami ang texture sang daga. Sulod bali. Oo. Kaya ang maong, amo na siyang gapahili. Oo, yan. Hindi pwede kuldoroy. Dapat maong gid. Depende sa tela nga namin. Oo. Pero ang maong kay namin sa igo. Gadanlog sa inyo. Ang pamulso mo kag ang pagpislit sa daga ang nagadala sa pagporma sini. Dugay-dugay, nakita ko na nga may mihura na ang ginahimo ko. Nagaamat-amat na siya porma nga doba nga. Silang ni Teacher Mercy, madugang kami sang daga, kay para pang ibabaw sang jar. Teacher, dula ini ang tsura sang ginahimo mo ha, do ka familiar. Joke lang ako niya. Wala ko yung maginambal. Gindugangan na ang ibabaw sang akon nga ginaporma nga jar kag ginsugpon. Pinagi sa tela, nangin seamless na ang sinugpon.
Pero wala kami something ni Teacher Mercy, ha? Dugay-dugay, na porma na ang jar. Depende na sa imo kunuyag mo inibutangan pag isang duga nga design. Di ka tambok sa kabut ko, naku nagkungoy bi. Depende na sa iyo. Pwede mo Ako lang. Kag natapos na gid man ang akon nga obra maestra. Okay, amo na niyaton nga finished product. Sabot siya nga process, may proceed mo kung ano ka budlay, brahon, mga muna ba nga work of art. Tangon mo sa, kung makita mo sa display sa dalan, mo simple lang, pero kung actually, kung brahon mo na sa, ma-feel mo kung ano ka uti sa proseso nga ginalabyan niya para makaproduce ka sang among sini nga mga klase nga mga bagay-bagay. Makalilingaw, makapadulas ang stress, something new naman nga pwede i-experience. So kung kamo nagapangita sa kalingawan for the weekend o bisan anuman nga adlaw, ang isa mo ko oras pwede maging productive sa sini nga pot making. Mag-inquire kag magpabook sa ilang nga page nga Arthur's Pottery sa Facebook. Pinasahi naman nga klase sang bonding ang pwede himuon sa sining nga pot making, pwede pang pamilya, pwede pang barkada, kag pwede pang nobyahanay kag ini pwede lamang mahimo diri sa may barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow mo nga Facebook page ug YouTube channel Digicast Negros. Ulubod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ini ang Tripping ni Roming.